Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Sa mga pangulong dinalan, una kita sa mga balita lokal. Provincial Infectious Disease Action and Control Council liwat i-reactivate sang gobyerno probinsyal. Nasapuan nga bangkay sa Vista Alegre gintiro sa ulo base sa postmortem kag autopsy result. Sa mga balita national, utang sang Pilipinas naglambot sa masobra 12 trilyones pesos. Pilipinas dapat may contingency plan bangod sa nagdako nga tensyon sa US kag China suno sa isa ka security analyst. Maayong gabi Bacolod, maayong gabi bugos nga bahin sa Western Visayas. Welcome na sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Agosto 5, 2022. Sa ngalan sang regular nga ma-anchorman, ini naman si Aksyon Eden Aboso. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ini nga balita gindulong sa kaalwan sang Decolgen Forte. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpowered. Good evening sa aton sining mga ka-aksyon. Happy Friday na naman. Thank God it's Friday. Weekend na dayo, no? Kanami na sa aton sining mga ka-aksyon, maka-bonding upod ang ila sining family after today's trabaho. Kay ti kalabanan niya ang ga-work lang man Monday to Friday mo tapos Saturday, Sunday, bonding with family na. Thank you so much sa mga nagtanaw sa aton sining Facebook Live, 17,000 viewers. Please do like, share, and follow ang aton sining Facebook page. May makalantaw sa aton sining YouTube account, no? Kag, thank you so much kay Sir Eddie Laus. Good evening, Inday Eden. Nag-monitor sila kuno ni Nana Isabel dira sa may Victorious City. Bago kung aga, nag-monitor man sila ni Sir Eddie Laus kay ni Nana Isabel. Kung hapon, hasta gabi, nag-monitor man. Thank you so much. May gabi man sa EFC, buwas na gid. Buwas na gid magkitanay para sa a late anniversary celebration sang Energy Fans Club sa Aksyon Radio Bacolod. So salamat gid sa sulod sa isa ka tuig nga pag-upod kag paging loyal and faithful niyo sa amon. Kag sa tanan man nga pagsuporta, madamo gid nga salamat. Kag of course kay Ma'am Jinky Delagdon dira sa may Phoenix, Arizona. Bisan wala di si Ma'am Jinky nakapauli pero ara gyapon naga-support diri sa aton. Of course, Ma'am Vanessa Mayo nga naga-enjoy sa iya sining vacation diri subong. Sigurado miss na gid siya ni Doc Matt Mayo kag ni Baby Boy Nova. Sige lang, lapit na lang mapuli si Ma'am Van na enjoy na lang na ang samtang ari di siya, no? Good evening manda sa family Pantaras, of course, sa Silay kag Tangub, subong man sa family Duran sa may Sumag. Salamat gid gali ha sa mga nagapakig-unong man sa akon sining cousins dira sa Duran family sa may barangay Sumag. Kag of course, thank you so much Ma'am Jean Hesulgon dira sa may Banwas ng Valladolid, sa may Bebs Manga Stand. Hello, good evening. Ma'am Ana Sinoro, of course. Ara man perme, nagapamati. Thank you so much, kid. Alright, sa aton sininga mga ka-aksyon, bantayan ha, dapat ang aton sininga dakup ka, daog ka roleta promo sang Aksyon Radio Bacolod. Of course, ang promo mechanics dapat nagapamati sa Aksyon Radio Bacolod. On-air man, 684 kHz o kon sa aton sininga Facebook. Ang madagpan nga nagapamati, of course, sa tagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo coupon, dapat ikaw gid makadto personal diri sa Aksyon Radio Station, dala ang imo coupon para magpatiyog sang aton dakup ka, daog ka
roleta. Mind you mga ka-aksyon, wala niya 0 ha. Kay sa tanan nga magabutan sa programa sa Aga Tubtub sa Udto, Action Reports first portion, AB, hasta sa may This is My Life, Action BBB, may tubtub ka mula 5 sang hapon sa pagpadulong sa station. Para kakuan ka mo da sang aton sining roleta, kay makadaog ka mo sang cash, gift checks, appliances, cellphone, kag bugas. Wala gid 0 mga ka-action. Maipuli gid kamo, maipas-anon gid kamo sa pagpuli nyo. Kag ang magabuta naman sa programa, kagahapon, kagabi nga programa, this is directly halin sa This is My Life, Action Radio, Action Reports Afternoon Edition as the Night Patrol, may tubtub las 12 naman kamo sa next day naman para magkadto. Kaya ti ko nagabutan kamo karon sa Night Patrol, alangan alas 12 kadto kamo di. Papawayan nyo man kami, no? Hasta alas 12 sang udto. The following day, pwede kamo ka patiyog sa aton sining roleta. Kag ang magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Sagwa sang Bacolod, may tubtob la 5 sang masunod iyang adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod. So, may another day kamo nga makapadulong kamo dire. Kag ang promo maumpisa na mga ka-aksyon sa August 15. So, ang aton sini nga mga researchers nagalibot na da. Bali, ni sa halin August 15 hasta September 15. Sobra 1 month. Sinuayhan, no? 5 ka semana ni siya nga promo, may ara 2 ka winner kada adlaw. Lunes, tubtub, Sabado, o kung total nga may 60 winners. OMG! Basi 60 winners ni. Kung sa 60 kung pag-tiyog sa roleta, ang tanan nga winner, cellphone, OMG. Tanan cellphone, pangatag sa Action Radio. Ganito kami sa Action Radio, no? Anyways, happy birthday, Danay, kay Action Nani Kiraw. Kag sa August 7, bala mo do si Action James man. Galing doon nakasalbar sa haw kay Domingo. Feeling ko i-advance or i-late yun ang yasin nga pagpapamahaw diri sa amon, no? Of course, sa mga ka-action, dumdumon nyo ang aton sininga promo for 18 years old up lang ha, maka-interest ang promo. Kag isa lang ka best nga pwede makadaog ang isa ka persona, ihatag nyo man sa iban, no? Basta may magreklamo, balahaw. At syempre, pakita, tama na mo, magpatiyog kita sa ruleta kung sino nagdaog. Ang ibanda mo entries, kay tagaan man, depende sa aton sining mga researchers sa paghatag nila sang coupon sa aton sining mga tagdaog. Pero happy anniversary niya, 53rd anniversary sa Action Radio Bacolod. That's why nga galante gadiyadaan si amon nga station manager, Miss Nona Magbanwa, kay manghatag sang para man pasalamat sa suporta nga ginhatag nyo sa sulod sa 53 katuig na mga ka-aksyon. Action Radio Bacolod, wala pa ko na bata, ari na yung Action Radio Bacolod. Kag wala pa, ara pa lang ko sa chan ni mama, nagapamati na ko kay Action Dorel Kabato. Joke lang sige lang, as time goes by, may mga lain-lain yung mga personnel diri sa Action Radio, pero ang Action Radio Bacolod station as a station standing strong gidya because of you. That's why karapat dapat lang kung baga nga balikan man kamo sang pagpasalamat paagi sa paghatag o kung pagpatigayon sang sini nga promo. Okay, sa aton sini mga action, standby na sa aton sini nga mga balita lokal. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na sa iyong mga... Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:27, detalye na sa mga balita lokal. Liwat nga i-activate sang gobyerno provincial sang Negros Occidental ang Provincial Infectious Disease Action and Control Council agod matutukan ang preparasyon sa ginakabalakan nga monkeypox virus. Sunod kay Provincial Health Officer Dr. Ernal Tumimbang, isuwestiyon niya kay Governor Bong Lacson nga magpatigan sa Sinapol sa masunod nga semana agod hambalan ang advocacy, monitoring kag surveillance sa posible epekto sang monkeypox.
Pagkatalakayon man kung paano ipatuman ang mga protocols ng Department of Health Regional Office 6 sa mga local government units, papanaog sa mga kabaranggayan na. Nagligad nga Hulyo 28, nagpositibo sa monkeypox virus pagi sa RT-PCR test ang 31 anyos ng Filipino nga nag-abot sa Pilipinas ang Hulyo 19. Ginpay dalon sa quarantine ang napulo ka mga close contacts sa diin, 3 sa mga ining kaupod sa pasyente sa isa lamang kapuloy-an. Nagalaom naman si Negros Occidental Governor Bong Lacson nga makabulig sa mga local legislators sa paghibalo sa ginakinanglan nga estratehiya sa local governance ang ginapatigan ng newly elected officials and Regional Unity Summit and General Assembly 2022 sa siyudad sa Bacolod. Sa mensahe sang gobernador, ginsiling nga madamo sa mga pareho niya nga local government officials ang nagaparingwa nga mapaayo pa ang panggobyerno kag makabangon sa halit nga gintugas ang pandemya. Samtang gin-reintroduce man ni DILG 6 Regional Director Juan Jovian Ingeniero ang structure kag composition sa gobyerno paagi sa pag-revisit sa mga provisions ng 1987 Constitution kag pila pa ka mga pertinent laws pati na ang mga responsibilidad sa kada local government units. Nag-umpisa ang Asembleya Agosto 4 kag magalawig tubtob Sabado, Agosto 6. Sa iban pa nga balita lokal, ginpahayag naman ni Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station No. 7, nga nagwa na kahapon Agosto 4 resulta sa post-mortem examination kag autopsy report nga ginhingyo sa pamilya ni Alex Soberano ang biktima nga ginlubong kag nasapuan sa Barangay Vista Alegre sa tung Hulyo 31. Sunod kay Bonilla, nagwa sa medico-legal examination nga nakaangkon sang ang biktima sang isa ka gunshot wound sa iya ulo nga gintunaan sa iya kamatayon apang wala may na-recover nga bala sa parte sa iya lawas kag mismo sa crime scene. Rason nga hindi ma-establish nga didto gintiro patay ang biktima samtang ginatan-aw sang kapulisan nga posible patay ng biktima sang gindala kag ginlubong sa lugar. Dugang pa ni Bonilla, wala man sang palatandaan nga gin-torture ang biktima antes luthangon base sa resulta sang mediko-legal. Sa katapusan nga balita lokal, gindayaw naman ni Gawa Secretary General Winnie Sancho ang tikang sa Social Security System nga lagso ng mga employer nga wala nagabayad sang gusto sa kontribusyon sa mga empleyado ukon ang ginatawag nga SSS Run After Contributions Evaders. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpahayag ni Sancho ini nga tikang ang magaserbe nga proteksyon sa mga empleyado ilabi na ang nagahatag sang kontribusyon sa SSS. Sunod pa kay Sancho, ginalauman niya nga magatayuyon ang nasambit nga inisyatibo. Samtang ginapanawagan naman ni Sancho nga himuon man ini sang iban pa nga ahensya sang gobyerno kaangay sang pag-ibig, PhilHealth kag iban pa. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 6:30 detalye sa mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Life Extension. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghitupa. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay. Naglambot na sa 12.79 trilyones pesos ang utang sa Pilipinas base sa ginpagwa nga datos ng Bureau of Treasury tubtob katapusan sang bulan sang Hunyo. Sa statement sa ahensya, ang debt stock ang nagsaka sa 2.4% sa bulan sang Hunyo bangod sa mga net issuances sang domestic ag external loans subong man ang pagbag-o-bag-o sang currency. Sa kabilugan nga utang, 31% diri ang external loan samtang 68% ang domestic borrowings. Una naging pahay ni Finance Secretary Benjamin Jokno nga hindi na kinahanglan magpanghulam ang Pilipinas bangod nagaamat-amat bangon ang ekonomiya matapos ang impact ng COVID-19 pandemic. Nagapati si Jokno nga bangod sa pagsanyog sang ekonomiya sang pungsod, madasig lang mabayaran sang Pilipinas ang mga utang. Sa una nga sona ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., iyagin pahayag nga tuyo sini nga mapagamay ang debt to GDP ratio sang Pilipinas. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginpahag naman sa isa ka security analyst nga dapat may contingency plan ang gobyerno sa Pilipinas bangod sa tensyon sa tunga sang US kag China bangod sa Taiwan. Sunod kay Chester Cabalza, presidente kag founder sang International Development and Security Cooperation, sa pihak ang duha ka pungsod ang posible mag-away, madalahig ang Pilipinas bangod ang China, ang nagapanguna nga trading partners sang Pilipinas sa karon, kag ang US naman ang pinakamadugay nga kaalyansa sang Pilipinas samtang madamo naman nga mga trabahante ang ara sa Taiwan. Dugang pa ni Cabalza ang anay kag karon administrasyon sang gobyerno sa Pilipinas ang nagatuman sa One China policy bilang kabahin sang balancing act sang gobyerno apang kinahanglan sa gyapon panduman kag preparahan sang gobyerno ang posible nga mga matabo. Aksyon Radio Philippines, Standard Time alas 6:40. Kag inyo nabatian ang detalye sa mga balita lokal kag nasyonal. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Agosto 5, 2022. Sa ngalan sa mga regular nga anchorman, ini naman si Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo.